Kap Ernie Poral Murder Case. Ang krimen nagkakatabo sa wala nato may baluan nga lugar, oras kag adlaw. Gani sa naman niya tion, mahimo ini ang matabo. Sa karon nga edisyon sang K5 Crime Stories, sino ang maglaom nga sa saning masako sining nga lugar sa barangay Baldosa sa distrito sa La Paz, matabo ang isa ka krimen, ang pagpatay kay ex-inggoling barangay kapitan Ernie Poral. Agosto 5 tuig 2024, mga alas 6:45 sang aga, sang mapuwag ang mga residente diri sa barangay Baldosa, La Paz, sa mabatian ang paglanog sang duwa ka lupok. Sang ulihi, nakit-an ang isa ka lalaki nga nagahuray-ad sa dalan. Mation-tion, nabatian na ang paglibion sa mga nakakilala sa biktima. Ang gintiro patay, wala sang liwan, kundi ang anay barangay kapitan sang barangay Inggoli, La Paz nga si Ernie Poral. Ang nagtiro, ang tao na nag-motor na nakakabisita, ang nag-jacket dito, may green na nag-tiro. Uy, kung siya ginambal niya ang accident, parang tiro. Uy, kaya kapatid mo sa Hoy, man si Kap nakamuno sa imo? wala akong tanay ganit kami nga. Yun, namin ko may mga pakong sa Uy, man. Pero abot na namot. Mahimo nga madugay na nga ginasundan sang sospek ang routine sang biktima. Kag diri na sa talipapa sa barangay Baldosa, La Paz, nakakita sang kahigayunan ang sospek agud nga himuon ang krimen. Kada adlaw ini ang senaryo sa sulod sang La Paz Public Market. Madamo ang managapangapi diri kag mag-istoryahanay. Kag kada aga, isa sa managakadto diri si Anay Kapitan Ernie Poral. Diri sa sulod sa La Paz Public Market, nauna-anda na ni ex-barangay kapitan Ernie Poral nga magpangapi diri. Kag diri sa sining pwesto ni Nining's Kapihan, amo ang paborito sining nga kapihan. Pagkatapos sina nag-order ini isang itlog kag bihon, kag diri sa sining nga lugar, sa sining nga lamisa, amo gid ang paborito nga pwesto ni ex-barangay kapitan Ernie Poral. Suno sa tindera sang Nining Kapihan, may kaugalingon gid nga tasa si Anay Barangay Kapitan Poral kung magpangapi sa ila. Pero wala nila ginalauman nga sang Lunes, Agosto 5 tuig 2024, ininagali ang katapusan nga pagpangapi ni Anay Kapitan Poral sa ila kapihan. Halin sa may merkado sang La Paz, naghapit diri sa may Skylab Sari-Sari Store si ex-barangay kapitan Ernie Poral agod nga magbakal sang bubod para sa iya ginasagod nga manok. Pero inigali ang tion nga makit-an nga buhi si ex-barangay kapitan Poral tungod nga ang suspect ang nagahulat sa iya kag diri na inigintiro kag diri sa sining nga lugar nagakayaon ang barangay kapitan kag gidala sa ospital kag dito naging deklarar nga dead on arrival. Kung basihan ang kuha sang CCTV footage kung sa diin nagabakal si Poral sa Skylab Sari-Sari Store, makita ang Anay Kapitan nga nagasugilanon pa sa tindera kag daw kasubong nga malipayon pa ini. Apang sang hinali lang, may isa ka lalaki nga nagaamat-amat ulhot sa likod sang tricycle kag nagahana nga magpalapit sa Anay Kapitan ang lalaki nga naka-helmet kag jacket nga itom. Kag daw kaangay sang isa ka kilat, kadasig ang paggabot sang armas diretso taya sa ulo ni Poral. Kag wala na sang damo pa nga istorya kag gilayon nga gintiro ang biktima. Hindi pa ni kontinto
Gimpalapitan pagid kag tirohon ang anay kapitan. Pagkatapos mahimo ang krimen, dali-dali nga nagsakay ang sospek sa iya motorsiklo. Pakadto sa barangay Tikod ang direksyon sang pagpalagyo. Pero ano kadalom ang motibo sang pagpatay kay anay barangay kapitan Ernie Pural? Kung pamangkoton ang pamilya sang biktima, wala gid kapanugid ang ila amay nga may pagpamahog sa iya kabuhi. Pero isa lang ang ila manumduman nga mahimo may dumot sa ila amay, amo ang nagpanindugan ini sa kausa sa mapumuluyo sa ila barangay sa ginapatindog nga proyekto sang isa ka kumpanya. Si tatay mo. Oo. Ano partisan mo to? Amo mo na sa partner na sa yaman na permen. Sige na, hindi na ako mag-drop sa kung anong daya. Good life Pero na. may ginara dyan naging kasuhan. Anong status ng kaso? Ano na hindi ko pag-ibig. Wala lang video. Sige. Anong status ng kaso to? Amo na ipapila na sila ginwarningan da, pinaltihan, kahit mga silang gobra ka po. Basta, hindi na ako magano, Ay, So, in behalf, tindog in behalf sa pumuluyo si tatay mo? Oo. Regarding sa problema dara sa... Kaya mo na away naman si Banong punta na, except sa mga tagko. Tawad ako naman na. Samtang ang kapulisan hindi pa maistablisar kung anugid ang rason sa pagpatay sa biktima. Sa pagpangusisa sang K5 News FM Iloilo, ginkumpirmar ni Barangay Kagawad Leia Horteliosa, ang chairperson sa Committee on Environment sa Barangay Inguri, nga may ginpadala nga sulat ang pila ka mapumuluyo upod na ang ginpatay nga si anay Barangay Kapitan Pural nga reklamo angot sa proyekto nga ginapatindog sa ila barangay. May mga reklamo pumuluyo diri nga daw ara man si ex Barangay Kapitan Pural. May daw may ara sila gid permahan din mga tricycle driver ang along sa dalan nga mga higad sa dalan bala nga affected. Oo. Sang tracking. Okay. Amo na mga reklamo. Bali ano usually ang reklamo nila? Amo na ang kagahod sang truck. Okay. Ang feeds nga nagakaladagdag sa dalan. Nga kun amo na bala may time nga mabasa, may baho, amo na reklamo pag isa man hindi laman kabi ang alo nga pakadto sa Baldosa nga mga lagyan. Sang ulihi, ginkasugtan nga kutob na lang alas 10 sa gabi ang pagpasulod sa madalagko nga salakyan kag dapat may tabon ini agud nga hindi mahulog ang dala. Is ang tracking may inuras na lang. Oo, So ano mga naset nga inuras ni Kagawad? Hasta 10 o'clock lang sa gabi. Ang ini nga proyekto ang ginpapanaugan na sang stoppage order sang Office of the Building Official o kun OBO tungod nga wala sang building permit. Matapos natabo ang krimen, gilayon nga nagpatigayon sang hot pursuit operation ang mga kapulisan. Kag wala nalabutan sang 24 oras mga alas 7 sang gabi nadakpan ang sospek kag ang upod sini sa Hirado Magsaysay Street sa may Banwa sang Gimbal, probinsya sang Iloilo. May mga ara kita nga mga informants kag ang aton nga mga operatives kuan man may ara nga naka-identify man sa iya. Pagi sa description nga ginatag man sa aton sang witness. So those are the factors na nakakuan kita no. Nakuanta siya na-identify, no? Oo. Ang mga sospek ginkilala nga Kanday Nilo Castil Guardaya 39 anyos kag Gerson Hintapaw 35 anyos Lunsay taga barangay Igkukulo Gimbal. Nakuhaan ni sila sang isa ka homemade nga pusil nga ang bala iya sang 38 caliber nga armas, drug paraphernalia kag isa ka motorsiklo. Pero paano nakilala sang kapulisan ang nagtiro kay anay Barangay Kapitan Pural? Suno kay Police Captain Marlon Perez, ang station commander sang La Paz Police Station, matapos makomiter sang sospek ang krimen, diri ini nagdiretso sa Tikod pakadto sa coastal area lapos sa Barangay Takas kag nagdiretso sa C1 Road pakadto na sa Banwa sang Gimbal. Dugang pa ni Perez nga sang gin-check nila ang kuha sa mga CCTV footage, may pagkapareho man ang sospek sa natabo nga shooting incident sa Barangay Villa Anita City proper sang Tilikdan nga Marso 17 tuig 2024.
dito sa CCTV natin, mapapansin natin na may pagkakawig dun sa shooting incident sa Station 1. So nakipag-coordinate tayo dyan sa Station 1 at sa CIO at chinik natin mabuti, no, bawat galaw ng suspect. So the same lang, pareho yung galaw. So ito nga, nag-coordinate tayo sa may Gimbal Police Station, no. So ito nga, mayroon tayong nahanap doon na informant at nagturo na yung video na ipinakita natin doon sa Station 1 at dito sa La Paz i-confirm na itong tao na to ay isa. Magluwas diri, mayara man sang saksing nakakita ngayara sa La Paz Public Market ang suspect antes gin patay si Pural. Opo sir, no, mayroon tayong witness kaninang alas 6 na umaga. Meron tayong informant dyan, no? Bandang alas 6, no? So nakasabay niya itong suspect. So nagtanggal ng helmet itong suspect. So nakita niya kung ano itsura nung yung tao. So ito nga, bandang alas 10:30 nagtawag yung ating informant. Sinabihan niya ang ating kasamang pulis dito na sinabi niya na nakita niya yung bumaril kay ex-kapitan, no? So alam niya kung ano yung tsura. Agosto 5 mga alas 5:30 sang aga, kung basihan ang kuha sang CCTV footage malapit sa balay sa pamilya Pural sa barangay Inggori, La Paz. Inoras antesin patay si anay Kapitan Pural, makitaan nga may nagabalik-balik ng motorsiklo nga mahimo ginapanilagan o kung gina-surveillance na ang hulag sang biktima. According sa anak ng biktima na itong si Nilo, yung suspect natin, ay nakita niya, no, 2 days before ng shooting incident na ito nga nag-casing sa malapit sa bahay at na-identify nung anak, no, na kalbo, no? So pareho sa description ng ating suspect na naaresto sa Gimbal. Sa record sang kapulisan, si Nilo Guardaya ang may madamo nga kaso. Nagapakatubang inisang kaso nga murder angot sa pagpangtiro sa barangay Villa Anita City proper sa nagligad nga Marso 17 tuig 2024. Paglapas sang Forestry Code o kon illegal logging iniangot sa pagtransport sa mga kahoy sang Nara sa barangay Mambiranan, Kalinog sadtong Mayo 22 tuig 2013. Estafa sa nagligad nga Mayo 10 tuig 2013 sa barangay Igkukulo, Gimbal. Kag naimbulbar man ini sa isa ka vehicular accident sadtong Enero 17 tuig 2013 sa barangay Supa sa may Banwa sang Tigbawan. Samtang ang upod sini nga si Gerson Hintapaw ang wala sa kalabtan sa krimen, gindakop lang ini tungod sa obstruction of justice. Paano obstruction of justice pareho kami pinapa nga wala ta muntian nimo gani kung ano gani. Bali wala ka nag-obstruct sa ila sinito pa implementar na. Wala kay paano ti obstruct kay ga atubang si mo gataya si mo ang armas ti manuti mo ya mapalak pa. Wala ti mo tanimo ya. Halin sa Banwa sang Gimbal, gindala ang magkaldakpan sa La Paz Police Station. Daw halos may shooting sang pelikula sa kadamuon sang tawo agud lamang makitaan ang nawong sang hitman ni anay Kapitan Pural. Sa interview sang T5 News FM Iloilo kay Nilo Guardaya, hugot sining naging panginwala ang akusasyon batok sa iya. Sa diin ka kapon ano ginogramo sir antes ka muna dakpan sa mga kapulisan nato. Diya sa rai kami sa isang kahoy alin sa aga hasta magapon-apon na kami ng dulog mo. Sa diin ikaw ginogkadlaw. Dira man lang sa takas balay kami nagpasaray bala sa amon sang kahoy. Hindi man sinikilala si anay Kapitan Ernie Pural kag wala gid ini kapaamulya sa distrito sang La Paz. Una-una, wala ko kilala sang paano ko na mabuhat ang amunang sitwasyon sa kalayuan sa akon man. Samtang nagalain naman ang asawa ni Nilo Guardaya
Suno sa iya unfair nga ginpasibangdan ang yabana para sa iya mahimo nasalaan ang iya kahagugma. Paglantaw ko subong, ang matutuon nga ganman is kapamalakpak it subong. Nagpamalakpak, it's because nga lain ang nadakpan. Lain ang nadakpan. Samtang hindi naman magpati si Tony Ira, ang tag-iya sang kahoy nga gipasirahi kay Nilo Guardaya nga mahimo sini ang krimen. Alas 8 sang aga, Agosto 5, nagkadto ini sa balay ni Nilo agud nga munuhon kun nga ang wala pa nakaumpisa sang pagsirahi. Tukos balay mga alas 8. Isiling ko ikato ako tubla kay nagdadlaw no may patakato. Tingkato ako to tigis bias na kung sawa na kang ano, kang yang bayaw. Sino mo to kay Ilyas gani? Oo. Imo man to. Why ka ilis? Ano ang nasuok niya pa to? Kung ikaw ba kang naka-short? Apang kung basiya naman ang panaysayon ni Barangay Kapitan Alfredo Hiter sang Barangay Igkukulo Gimbal, wala man sa anuman nga malaing nga record si Nilo Guardaya sa ila barangay. Ay man ni-record nga ano sa may barangay. Tapos ang iyang obra na pangsarahe man lang. Wala na ko kabalo ng mga iba na activities. Sa piyak nga bahin, ginpasalamatan naman sa pamilya sang biktima, ang mga kapulisan kag ang kooperasyon sang tanan sa madasing nga pagkadakop sang sospek sa pagpatay kay Anay Barangay Kapitan Ernie Pural. Subragid ang kalipay kugid nga nabatigan subong kay ang nagtiro sa suno sa report sa gimbal nga nadakpa nila sa gimbal ang mga suspitsado nga naghimo sa krimen sa akon mangod. Nalipay gid kuya kay wala pa 24 oras ng tagaan si siyang bana ko. Hindi ko manapat gid sila ya. Base sa nakuha nga death certificate sang K5 News FM Iloilo, nakaagom sang pila sa ulo si Anay Kapitan Ernie Pural nga amo gitunaan sang iya kamatayon. Samtang ginkumpirmar ni Police Captain Marlon Perez nga nagpositibo sa drug test si Nilo Guardaya. Ginpasaka na sa Lapas Police Station ang kaso nga murder batok kay Nilo Guardaya kag sa kopod sini nga si Gerson Hintipaw kaso nga obstruction of justice. Kung ginakabig sang kapulisan nga hard killer ining si Nilo Guardaya, ang dako nga palamkotanon sino ang nagsugok nga mastermind agod ipapatay si Anay Barangay Kapitan Ernie Pural. Kag dako ini nga pagpanghangkat sa mga kapulisan kung ano kabakod ang ila ebidensya agod nga maagom sa pamilya sang biktima ang matuod-tuod nga hustisya. Para sa K5 Crime Stories, upod kay Anjo Salmorin kag IC Muntina. Ako naman si K5 Enrico Surita Jr. para sa Kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo K5 News FM. Hari Mandiri ang pamilya di makaluluoy yung mga iba hindi pa maistorya sa subong.